Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Aksyon Radio Philippine, Standard Time, las 4:53. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippines, Standard Time, las 4:54. Sa liwat mayong hapon Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental, ang ato sining nga mga kaaksyon tagpalamati sa Isla sang Panay, tabok sang kadagatan ang probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, parts sang Palawan, parts sang Masbate, sa kuto malabutan sa atong sining nga broadcast, liwat kamo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo palatuntunan, Action Report, Afternoon Edition, Martes nga presentation. Petsa 2 kita. Bulan sang Hunyo, ikaduaman nga adlaw matapos patuman ang Modified General Community Quarantine. Manaya-naya ang lakat sa aton panahon karon nga hapon, masakit ang silak sang adlaw. Pero kung kaysa hindi mo gid mapaiway, may paggulugalom sa pila ka bahin sa Metro Bacolod na kung kaysa ginapaamanan pa sa pagpulo panaguob. Ang bulan sa Hunyo, sila sa pag-asa, amuni ang bulan nga magasugod man ang tig-ululan. Action Report After Edition, Martes nga presentation sa kinandan. Liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa atong sining nga news team. Sa pagdulong nila sang pinaka-ulihi, labas na tipon nga mga reports. Mga balita nga inyo mabasahan sa pamantalaan lokal buwas. Una, mabatian diri sa inyo para tuntunang Action Report Afternoon Edition, Martes nga presentation. Of
Update kita sa aton sini nga mga technical partner diri sa studio ay Master Control sa technical side. Boylog nato ng puwersa ni Aksyon, Nelmar Madera. Upo diri sa aton nga IT expert on duty, Sir El Rey Dotilios. Dito sa transmitter sa Control Tower, Barangay Talok, Syudad Sangbago, puwersa ni Broadcast Engineer Bernie Villacanas. Ang batang suay sa kinandan ang inyo siniko boss galagad. Talos lang kita diri temporaryo. Tag sa kamartes nga presentation part sa nga mo sining adjustment sa programa kabahin sang COVID-19 sa ngalan ni Loverboy Aksyon Marlon Hinavea. Ang inyo regular anchorman sa sining palatuntunan, talos lang kita diri temporaryo sa iya trono. Ako naman si Aksyon Eric Magbanwa. Update ninyo ako sa labilin, 1 oras, 2 minutos, pagpangalagad inyo palatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Nano mga balita kabantayan nyo dugay-dugay. Report gikan sa ato sining nga mga patrol unit reporters. Daloon ang balita ni Aksyon Eden Aboso sa Kapitolyo Provincial. Siya ang magauyat man talos kay Loverboy Aksyon Marlon Hinavea. Run through. May kantanan sa ginapatigayon nga proseso kag health protocols sang biyahe sa eroplano sa Hunyo 8, plano patigayunom sang probinsya. Pantayan nyo ang kompletong accounts kag detalye sang headline ni Aksyon Eden Aboso, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Pantayan man ang balita gikan sa New Government Center. Dalon ni Aksyon Dale Salazar. Vice Mayor El Cid Familiaram, ginaabi-abi ang mga purok nga nagapatuman sang kagalingon nga lockdown bilang precautionary measure kontra COVID-19. Ang patrol on special assignment para sa Banwa sang Morsya sa isa ka press conference nagipatawag sang alkalde. Ibaloon tani kung ano ang kontenido kaundan sang press conference nagipatawag sang alkalde sa Banwa sang Morsya. Ara karon ng aton patrol dira with Aksyon John Diaz, back to back sa aton nga piloto Aksyon Papang Nixon Tahom. Ang mga dulod-dalag ko nga mga balita sa Nasyonal Pilipinas, ginapanugutan na nga magbukas ang dine-in sa mga lugar nga ginapaydalom sa ginatawag nga Modified General Community Quarantine. Klaro na ha? Basta napaydalom sa Modified General Community Quarantine, pwede na makabukas ang mga restaurant, mga kalanan, dine-in na ginatawag. Pwede ka kakaon na sa mga restaurant. Importante ang ginapagabay masamis ang gobyerno, i-practice ang social, physical distancing, i-practice ang pagsuksok sang face mask. Kaya na naglibot ang aton nga City Health Office personnel, naga-check sa pila ka mga kalanaan diri sa palibot-libot sa syudad sang Bacolod. Agod nga ipahibalo sa mga nagapanagiya nga dapat sundon ta ang health protocol nga
nga ginapatuman sa aton city kag provincial government. Sa piyakabahin, 14.1 bilyones pesos na gastos ang gobyerno sa babakal sang PPEs, test kits, kag automotive extraction. On the other hand, ang DTI ginabendahan ang unang memorandum circular ginpahayag nga ang pagbayad sang renta dapat mag-umpisa 30 kadlaw matapos gin-lift ang quarantine. Klaro na sa mga nagapanagiya sa mga establishmento komersyal at 30 ka adlaw antes i-lift ang quarantine. Klaro na, ha? Sa pinakabahin, religious gatherings sa mga lugar na paidalom sa GCQ, hindi gihapon pagatugtan. Pero ang mga lugar nga napaidalom sa MGCQ, pwede na tubtob 50% sang maximum capacity. Sa pinakabahin, Senator Lito Lapid, ginaduso nga maimbestigahan ang internet reliability sa Pilipinas kasunod sang ipatuman nga new normal. Sa piyakabahin, Pilipinas mayara lamang 8,000 tubtob 9,000 ang mga COVID-19 actual testing capacity kada adlaw tungod sa operational issues. Amo ni ang mga dalagko nga mga balita nasyonal nga imo masiding nga mabasahan sa pamantalaan lokal, pamantalaan nasyonal, mabatian sa aton sining nga pagpangalaga. Oy, good news tigili sa aton nga mga OFW bala kado amo gini ang ginaugtas nila ang kadugay bala sang resulta sang ila sini nga mga swab test. Amo na ni ang sabat ay ang Teresita Lopez Sarandoni Provincial Hospital sa Dakbanwa sang Silay, lisensyado na kag otorisado na nga mag-operate sa ila sining nga COVID testing center. At least bisan paano hindi nita magsalig dito sa tabok sang tabok sang kadagatan sa Iloilo dalon tapatong aton nga ginpatigayon nga swab test kung kaysa nagalambot pa isak semana antes mabalanta ang resulta. Pero tungod nga may-ari na kita diriya kaugalingon nga COVID testing center nga mo ini ang Teresita Lopez Calandoni Provincial Hospital sa Silay, at least mapadasig naton ang resulta sang swab test. Taimin mang ini kay ang mga barko, ang mga eroplano daw naghahana na maghugpa kang magdungka sa mabot nga Hunyo 8. Way labot kati may mga una-una na kita diriya nga mga OFW, mga returning residents nga ari na house sa pila ka mga quarantine facilities diri sa Bacolod. At least mapadasig tang resulta 100-300 kag mga swab testing result ang posible mapagwa na sa sulod sang 24 oras ukon sa masunod nga adlaw once nga maga-operate na within this week ang aton COVID testing center nga napahamtang dira sa may provincial hospital sa Dakbanwa sang Silay. Thanks God. God is good. Kasi tuod lang amo ning ginaugta sa aton nga mga OFW nakadugay sang resulta para nga ti bisan paano kung dasig man sila makagwa sa ila quarantine.
facilities nga ara sila dira. Kay ti importante man nga ti gigil na gigil mo. Ang mga OFW nga bisan paano mahakos nila, makabiso-biso, kag makaupod nila ang ila pamilya sa pila ka mga binulan na wala magkinatinay, wala maghaksanay. Muna ganing aton panawagan sa aton nga mga OFW, sa aton nga mga returning residents, itsindihon nyo kooperasyon, ang luyag lang ginahingyo sa aton nga city kag provincial government. Nantos na kaning pila ka bulan nga nagtinerta sa lugar nga hindi aton, how much more nga ari ka na diri sa aton lugar, ugaling kati may mga health protocol lang nga dapat sundon ang aton nga mga returning residents kag ang aton nga mga OFW. Ina para sa kasiguruhan man sang tanan, kunting tiyaga lang kunting tiyaga, pag-intsinde, kooperasyon, kag pagbinuligay. Hindi na ta magpakatig-apa. Hindi na ta magaboy pa sa mga malain nga tinaga kontra sa city kag provincial government naton because nagapaniguro lang ang aton gobyerno na para hindi na maglapta ang COVID-19 virus na tubtob karon. Wala pa gid sang vaccine. Although ngati may mga nagatuluhaw na mga information nga base by September, by October, base ara na maka-inject na kita sang vaccine para sa anti-COVID-19. Kuti for the meantime nga wala pa sa kasiguruhan, nanging sigurista man ang gobyerno para ipatumam ang ginatawag nga health protocol. Kita mo nga itong gobernador, ang aton nga mga city municipal mayor, kung sila na pagustuhan gani, hindi pa gani sila luyag ang magugpa yung replano mong, hindi pa sila luyag ang magdungka ang mga barko. Pero ti way mahimo, kaya may order ng aton gobyerno, ti na look out sa aton nga mga city kag municipal mayor. Dala na ang aton sini mga gobernador sa probinsya. Gintagaan sila authority sa pag-imponer sang dapat nila ipatuman nga health protocol sa isa ka banwa, sa isa ka syudad, sa isa ka probinsya. Amo na importante nga intsindihon talang ang aton gobyerno, pasang karonta ang aton paminsaron, kainatanan ang ginahimo para sa aton kaayuhan. Una sa balita, una sa aksyon. Hindi kayo mapunggan, mahugpa kita aeroplano sa June 8. Okay man na nga balita, good news man na. Kung mas manaming balita, may ari na kita kagulingon nga COVID testing center dira sa Provincial Hospital sa Silay. Ano ba kitang mayo nga balita? June 7 ha? June 7, pwede nakabukas ang mga barbershop kag salon. Tugta na sila nga makanegosyo sa pagi sa pagpanggunting, pagwapo. Barbershop kag salon sarang nabuksan ninyo sa June 7, provided ipatuman gyapon ang natawag nga safety protocol. Amo man na sa mga simbahan naton di sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental, pwede nakapatigayon sang natawag nga religious gathering. 50% maximum capacity.
provided. Sundon taman gihapon ang ginatawag nga health protocol. Ano na siya? Social, physical distancing kag pagsoksok sang face mask. Ilang tawon ta na. Kay may mga guidelines na ginaduso ang ato National Interagency Task Force na sundon. Siguro gamay-gamay lang na ang ma-accommodate sa aton simbahan sa mga dibuto naton every Sunday. Limitahan lang anay ang tao nga magsulod sa simbahan. Which is ngayon na maintindihan man sa aton nga mga dibuto. Iwaton ko ang aeroplano mahugpa June 8. Sigurado ko kung may maghugpa ng aeroplano, sakay ang aton nga mga kauturan. Kung may barko, paskrap nga magdungka na, sigurado ko sa luyag nyo kag sa hindi, ipaidalom kamo sa 14 dias nga quarantine. Ayos, sundon ta lang. Kaya na para taran sa aton nga kayuhan kay way pagid matapos ang aton nga pagpakig-away sa COVID-19. Amo na ang sitwasyon subong. Balantayan panay kiti daw idusog gid sang aton nga DepEd, sa aton CHED ang pagbukas ang klase by August 24. Ini kalbaryo man sa mga ginikanan naton. Way labot ang ginalantaw ang gasto. Numero 1 ang concern, ikaayong lawas sa mga estudyante naton nga magbalik sa pag-eskwela sa sining school year. Although ang aton gobyerno may mga programa man nga ginahimo, ang aton gobyerno may mga plano man nga magbulig sa mga kinanglanon sa estudyante, sinatawag nga modular o kung pagi sa internet. Pero hindi malikawan, magasto ginayang aton ginikanan. Believe me. Okay lang na kung makasarang ka. Pero kung hindi ka makasarang, maputi-puti, kasi kalimutaw mo way ka ibakal sang gadget dati. Pang Loride on kalandanay sa mga kilala mo, tupad balay mo nga may mga internet da, may mga signal da sang kunano nga communication. Ang galupok man ang bilis subong sang laptop mo, galupok man ang bilis ang tablet, galupok man ang bilis ang mga cellphone. Di ka man kabakal cellphone nga pagutpot. Ila medyo class man nga cellphone para nga maka-access ka man. Guro subong nga cellphone. Nagwapo, gismil. Sa mga pigado naton nga mga Ilois Proliam, di na sila mangita, gismil. Niningulo wifi ni. Internet ni. Ayo. Hindi iya masakripisyo sa ginikanan ta. Halos ka mga ginikanan diri sa probinsya sa Negros Occidental. Even ang aton nga mga city kag municipal mayor, kung sila pasugtan nga niya, hindi man sila gusto man mo. Nabuksan ang klase. Much more ang mga ginikanan. Pinatagaliog sa mga ginikanan. Sabi nyo Ipos-ipos na bro. Ay, pura palayo lang.
Muna sila nga kabudlay magbalik sa uno. Kabudlay magbalik sa puno. So kinanglan kita mangin mabinantayon. Hopefully, the long run before August 24, pasi pa malang masidingan kabakitaan sa aton nga mga opisyalis sa gobyerno nga nakadistino sa pagbukas ng klase na makasiling sila nga may rason nga hindi tanay pagbuksan ang klase tungod sa amoni nga implikasyon. Hopefully, makita ina sang aton gobyerno. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na. When we come back, report na gikan sa aton sininga mga patrol, unit reporters, pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bibit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta
banta ng COVID-19 sa ating bansa. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kon kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Mga ka-aksyon, madapos ang nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng kamot na rekomendado sa World Health Organization. Balik din sa ato sa nga pagpangalagad Action Radio Philippine Standard Time plus 5:25 na. I-check na mga report na gikan sa aton sa nga mapatrola unit reporter sa naunta si Action Edwin Aboso. Report gikan sa Kapitolyo Provincial. Run through may kang tanan sa pagpatigay o kung sa patigayunon nga proseso kag health protocol sang biyahe sa eroplano sa Hunyo 8 plano patigayunon sang probinsya. Yari si Action Edwin Aboso, live report sa Kapitolyo Provincial. Action Edwin, by hapon, please come in. Action Edwin, nagaplano ang Kapitolyo Provincial nga magpatigayon man sang run-through may kang tanan sa patigayunon nga proseso kag health protocols kag pagbalik man sang mga biyahe sang eroplano sa Hunyo 8. Sino kay Lacson na kigangot na sila Action Erica sa mga airline companies kag intalakay ang proseso sa pagbato naman sang gobyerno provincial sa mga maabot nga pasahero. Okay. Dugang pa ni Lacson, lakip dire amo ang pag-check man sang ila sini nga body temperature pag-abot sa New Bacolod Silay Airport. Kagilayon nga kuhaan sang swab test para mahibaluan kung positibo o kung negatibo sila sa nasambit nga virus. Sa pihak nga bahin, naglambot naman sa 601 ka mga repatriates ang nagabot sa probinsya umpisa Mayo 25 tubtob Hunyo 1. So kay Lacson, 453 ang nakapauli paagi sa sweeper flights. 116 naman Action Eric sa Tugo, Malasakit vessel. 24 sa C-130 planes ang Philippine Air Force kag 8 ang gikan sa Cebu. By June 8 Action Eric nga June 8 nga magbalik na ang biyahe sa nga aton nga mga airlines
hopefully mangin operational naman ang aton sining molecular laboratory sa Teresita Halandoni Provincial Hospital. Kaya actually kahapon ang Sean Eric na baton sang aton gobernador ang sulat gikan sa RITM DOH nga na-certify na but silingon pwede na makapatigayon sang independent COVID-19 testing ang aton nga Teresita Halandoni, which is ang pabor sa aton bangod nga hindi na kinahanglan nga magulat makita sang pinakalawig isa ka semana sa ang resulta sa mga napadala dito nga swab test sa Western Visayas Medical Center. Bangod mayara na kita sang testing center diri man. Biging klaro na Action Eric ni Lacson, nga for free niya, wala di sang bayaran ang ginapaidalom di sa test kiti most especially ipatigayan di sa test Action Eric ang mga LSI abi, locally stranded individual, ang mga OFW naton. Kagamo na luyag ni Gov Lacson nga kung magbalik ng biyahe ang tanan nga magasulod sa probinsya sa Negros Occidental ay ipaidalom gid sa swab test para masiguro nga negatibo sila sa virus kag kung may magpositibo malikawan nga maglapta pa diri sa iban nga mga tawo Action Eric sa probinsya sa Negros Occidental. Sa aton mga ka-aksyon di nagapadayon ng COVID-19 pandemic sa subong, health is wealth, kumbaga, ti dapat ikaayong lawas dapat ginaton nga halungan nate. Epektibo nga food supplement ang kinahanglan mag-inom siyang Santon Plus Gold. Yang Santon Plus Gold mas gin-improve kag mas epektibo na noon mayara ini sang extracted nga mangustin, malunggay, margoso, garlic kag spirulina. Amo nga mas epektibo nga makabulig sa diabetes, higko nga dugo, hypertension, pagpalanghubag bukol kag iban pa. Mag-inom sang Santon Plus Gold, mabaka lang sa mga butika. Then, before ka mag-wind up, mangkot lang ko, ay ma-mention ni Gob ang parte sa mga barko, taga mga fast craft, ano? Actually, Action Eric, kung sundon, gid ko ng National IATF, it's June 8, June 8, I mean, gina-appeal pa na Action Eric nila, mo ti mabalaan lang na, kahit wala pa man, kumbaga, sa kay Sir, Lieutenant Commander Jansen Benjamin man sa Philippine Coast Guard, nagahulap man sila, sang go signal pa man sang aton nga Marina, Action Eric, kahit kung madumduman, nag-appeal ni nagligat si Mayor Bing kag si Gov Lacson, na nagapangabay nga kung tani ipaiway lang danay ang biyahe bala Iloilo Bacolod vice versa abi ginatun-an pa man sa aton otoridad kag local IATF Action Eric ang mga proseso kung protocols nga patigayon ni nila bangod nga kumadumduman sa National IATF nga guidelines. Once nga ang place of origin kag kadtuan mo the same lang quarantine mode, rekta-rekta nang baga do normal na Action Eric, pero ti luyag sa aton otoridad nga siguruhon gid ang mga nagasulod sa probinsya kag sa syudad siyang Bacolod. Anyway, Action Eric, was nga adlaw ba si ma-update kung ano ng plano kay damo nagapamangkot man pero ti ang aton nga mga ang aton eroplano June 8 Action Eric initially mabalik na gid ang biyahe sa mga domestic flights nato. Tama nga sila lang nagbalik na kaning eroplano nga ang barko kag ang mga paskrap hindi pagtugtan magbiyahe. Gani, damo ka pamangkot Action Eric pero ti lato-laton ta lang kay kabahin man isang safety measures kag nga ginahimo man sa aton nga otoridad Action Eric ilabi na nga may pares di sa Bacolod may ara pa kita daan siyang number 14 although nga asymptomatic man ato siya kag kabay pa magmaayo na gid Action Eric kag magnegatibo na gid para balik na nga wala na di may positibo sa syudad sa Bacolod kag sa probinsya sang Negros Occidental. So hindi matabo ang posibilidad nga kung ano ang gipatuman sa mga safety health protocol sa eroplano kung magbalikid man biyahe ang mga fast craft kag barko siguro matabo man na sa ila. Correct Action Eric. Bantayan ta niya kay ti damo naman gahulat ang ibandaan yung mga stranded yang from Iloilo sa ari sa Bacolod nga gusto naman magpauli. Yes. Sige. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Salamat kina Aksyon Radio Aboso. Tiyan mo na gani bala silingko ang gintugtan ang eroplano nga maghugpa June 8. Di pamangkot nga hindi abi pagtugtan man.
na makadungka ang barko, ang aton nga mga fast craft, kaysa tuod lang ti damo man gusto magpuli sa lugar nila, sakay sa barko. Labi na ini mga fast craft naton. May mga taga Iloilo diri nga na stranded nga matabok sa Bacolod. May taga Bacolod nga ari diri o taga Iloilo nga ari diri sa Bacolod nga gusto ba magtabok sa Iloilo. Diway pa ni sang klaro ang partiya sa pagdungka sang fast craft kag mga barko sa puerto sang Bredco. Mo pa na yung hulaton ta kung saan o nati kabay pa within this week mabalaan ta na ang resulta sina. Kaya ari niya sa June 8 by Monday ara na mahugpa niyang aeroplano sa airport. Nagpasalamat lang gobernador kay nag-timing man nga nag-ooperate ang atong sining COVID center diri sa provincial hospital sa Silay. At least ang mga health protocol na gusto ipatuman sa government, provincial man o konsyudad, at least lapit na di sa aton, kag ari na gidiya sa aton ug saran. At least bisan paano mapadasig ang pagwa sang mga resulta, mga testing nga ginahimo naton sa aton nga mga returning residents kag mga OFW nga magapauli na sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Ay damo naman excited nga mapuli sa Iloilo mo. Damo man ang taga Iloilo nga excited na mapuli man sa Bacolod. Dan Coast Guard subong naging alerto man sa mga baybayon kasi mayra iban kay skapogid kasakay lang sa bangka, markilalang bangka tapos madungka. Kaya muna nga ginabantayan permis ang ato sini nga Philippine Coast Guard ina nga mga sahi sang pamaagi sa ato mga kauturan sa ila pagpauli diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:34 na. Alin sa report ni Aksyon, Eddie Naboso. Sa iluhan ta report ni Aksyon, Dale Salazar. Vice Mayor Elciel Pamilyayan, ginabi-abi ang mga purok nga nagapatuman sang kaugalingon nila nga lockdown bilang kabahin sang precautionary measure kontra COVID-19. Yari ang kabugusan nga detalye sa report live sa New Government Center. Aksyon, Dale Salazar. Dale, may hapon, please come in. Aksyon na Rick, gintahig ni Bacolod Vice Mayor Sid Pamilyaran nga mayara ini sang naobserbaran na nga development or progress no sining mga tao diri sa syudad sa Bacolod nga matuman na no sa mga basic kag minimum health standard against sa kontra COVID-19. Ini ang assessment action Rick nga nakita ni Pamilyaran sa unang adlaw nga pagpatuman sang modified general community quarantine kahapon nga adlaw June 1. So sunod diri sa Vice Alcalde nga nagapungkuman bilang chairman sa Bacolod IATF. Iya sining na-obserbahan action Eric nga suno siya no personal observation daw wala na gani sa mga persona na nag-dine in sa mga restaurant apisar nga sa under sa executive order ni Mayor Bing di pwede ang 50% no nga capacity sa isa ka establishment to kangay sa mga fast food restaurant or iban man nga mga kalan-an. Suno ka familyaran vigilant kag mahinalungon na sa corona ang mga tao against COVID-19 sanggin patuman no ang MGCQ diri sa mga syudad sa Bacolod. Ginabi-abi man ni Pamilyaran ang mga inisyatibo actionary nga ginapatuman sa mga kapurukan diri sa Bacolod City nga sunod siya wala na nagapangayo bala sang consultation o clearance sa Bacolod City Health Office kag nagamatumato na lang nagapatuman sang kaugalingon nila nga lockdown butlingon kung hindi kaya residente sa sina nga purok hindi ka pwede nga makasulod sa sina nga lugar action Eric nga sunod siya ti mayo ni no nga tikang kag inisyatibo no sang kapurukan diri sa may syudad sa Bacolod. Suno kay Vice Elcid Pamilyaran iya man ginpahayag nga may mga nagakabatunan man siya nga report o kon mensahe nga may mga persona bala nga naga-report action Eric ining mga persona nga halin sa iban nga mga lugar kag mag-ulang nagabot diri sa may syudad sa Bacolod. Ti ang panugya diri ni Vice Elcid mas maayo nga rekta nga i-report sa barangay
para malista ang ila sining nga mga lan kag ma-check man no ang ila sining nga status kag ma-monitor no sang mga BHW o kon BHERT sang tagsa ka mga barangay. Aring palihag ni Vice Mayor Alcido Familiaran. Ang ako niya na personal, kita ko sa mga restaurant, sa liwa iapot tao. So kita mo ng tao, ang tao to si Bong, vigilant katama, conscious, cautious, about COVID. O na-notice mo pag-hit, action din, ng mga kapurukan, kami naway na without consultation sa City Health niya, ina-lockdown nilang ilapurok. Which is very good. So, amuning namin niya sa aton din. So, ito yung aton appeal sa publiko. In fact, damo ko din na-receive ng mga messages na bahal sa rin may nag-abot-i, daw halin siya sa Cebu, gusto ko tabi. So nga, kung advice na dati, report it up. So namin isang attitude na doon. So, amuning aton siguro i-encourage kag i-imuon sa aton kapurukan. Sunarete, nagalahom diri ang Vice Alcalde sa Bacolod nga kabaypang magpadayon no ang ining mga pamatasan. Kaya ginapakita sa Bacolod noon liwat-liwat sa gihapon nga panawagan sa mga city officials kung wala man lang sa mga essential nga transaction sa sagwa drabe sa inyong balay mas mayo nga stay at home lang sa gihapon. Pag madaga pabilin sa gihapon ang threat akong tumahoga sang COVID-19. Dale? Kaya na naka-mention ka sa BBB, may meeting ang mga kapitanes? Yes, Action Erica. Subong hapon dito sa may Mascara Hall sa Bacolod Government Center. So, gina-check pa nato ng linya ni ABC Presidenta, Lady Grace Gonzales, kung ano na ang nangin resulta. Pero ano nang patawag lang ang meeting? Ang pagsinapol, Action Eric, nagatutok sining preparation no, sa mga kabarangayan, angot sa ginapabot pagbalik, no, returning residents. Gikan sa iba na nga mga lugar, for example, from province of Iloilo or city of Iloilo, mabalik diri sa mga syudad sa Bacolod. Kay ginaangan-anganan man sang syudad ining mga quarantine facility naton ni mga public school. Kay base bala magpuno action Eric no kay mayara pa kita mga returning residents from Manila kag Cebu. Sige labot natin may eroplano tayo sa Otso. No, amo na siya subong ang ginapreparahan sang LGU sang Bacolod kay priority sang syudad actionary kining mga persona nga na-stranded nga mga Bacolod noon na-stranded bala sa Manila kag Cebu ining mga lugar damo cases mas mayo na sila ang i-priority kay butang sa quarantine facility sang sa halin ka sa Iloilo mabot ka sa Bacolod ang recommendation nila ibutang ka lang sa imo sining balay or home quarantine samtang gina-monitor ka lang sa gihapon sang BHW o kon sang BHERT no sang mga kabarangayan. Matter clarification lang din ang ginahimo sang probinsya halimbawa sa Pizza Otso may mabot na tang eroplano i-quarantine ang magalabot sa nga taga-probinsya. Ang Bacolod si manaymo nila Dale? Yes, actionary. Kay kahapon nga daw mo na siya ang ginasapol or ginmitingan man ni Vice Alcide, mga city officials sa lokal. Tapos si Attorney Rayfando Diaz, sa iban pa nga mga counterpart man no, sa Kapitolyo Provincial. At kaya mo na may appeal si Gov Lacson sa mga airline companies nga kung mahimo, hindi lang nga magbalik ang commercial flights. Dili sa may Bacolod sila airport actionary. Good thing man sa local Vice Alcide kaya daw nagapamati man bala ining mga negosyante man yung mga airline companies sa appeal sang Bacolod kag Negros Occidental nga at least ma-establish anay no ining mga preparation especially ang aton sining mga COVID-19 labs kay damo pagid actionary sa mga private hospital man sa Bacolod nga ongoing pa ang pag-process sa pagpahamtang sang mga machine nga usaron para makapatigayon man sang independent nga COVID-19 testing diri sa mga syudad sa Bacolod. Good thing ang province bayaran na pero diri sa may Bacolod City ongoing sa gihapon ang preparation like diri sa may Corazon Ocsin Montelibano Memorial Regional Hospital. May nari matadidi sa Corazon Ocsin pero wala pa gid natulo tapos last time ang report natin mga around 50% na ang completion sang sining facility no ti amo na kung magpakuha kada COVID-19 test libre man ina as long as mayara kada bisang PhilHealth no nga mo ang mag-reimburse sa management sa hospital sang mga balayran. So far sa mga kuna mo dahil ginagawa ko lang report mo kuna mo glimer ito di COVID testing sa provincial hospital nga nagagana na ya. Wala pa actionary kaya ongoing pa nga gina-establish ginapagbakal sa mga kagamitan. Kuna mo nauna lang yung province. Nauna ang province. So on the way naman ang syudad sa Bacolod. Kaya wala labot sa provincial hospital this may Corazon Ocsin.
two private nga mga hospitals or tatlo gani no ang Queen of Mercy mayara man sa ongoing man ang pag-process nila sa ilang laboratorio. Kaya ti private sila mabayad gina ng tao din. Correct no. Ang BAMC Bacolod Adventist Medical Center mayara man gina-process kaga amo to last time ang Yaka Doctors Hospital no nga dawara siya gani sa container van kag kay sino ang Balibay Sin may ginaulat naman nga machine or mga equipment ining Doctors Hospital para makapatigayon naman no sa ugalingon nila nga COVID-19 testing. Pero kung bakulod nun ka suspected or probable case ng COVID-19 diri ang imong swab specimen diri ipaidalom sa RT-PCR test sa may Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Gali ka na kami, so man si Gov gati pwede makarain on pa-test man ang taga Bacolod sa ila to sa Corazon Locsin sa sa Provincial Hospital sa Silay. Yes, actually ka pwede gid no ang bagal ni Vice City basi may mga donation lang ay hatag ang syudad dito para at least makabulig man no nga ang pagpatigayon sa COVID-19 testing. Ang importante na mapadasig ng resulta baladil amo man nga aton na concern kiti damo man tadi mga OFW sumong di nga aris 40 facility sa aton ang reklamo masamigid ang resulta lang sa kadugay. Kadugay kay dito pa sa may Iloilo sa may Western Visayas Medical Center kinahanglan pa yang ibayon ibarko pa pabalik man dito ka time consuming national nga usually ang iban lawig na 1 week nga nagahulat pero wala pa Japon ang results nila COVID-19 test pero diri na sa may syudad sa Silay 48 hours minimum to 72 hours amo na siya usually ang sa guidelines ng RITM nga makapagwa sang resulta once ang swab specimen sang suspected o probable case mapaidalom na sa RT-PCR test. So hopefully madugangan pagid ang mga laboratorio no diri sa may Negros Occidental. Aton nga pa mo gani diri nga makaingagaw man ang provincial hospital di ba sa aton sa Corazon Locsin bla sang ila nga COVID testing center bla para nga at least hindi man ta magsalito sa province bla. Correct, actionary ka. Anong kulang Anong kulang pa nila? Dama pa kulang nila actionary ka damo pa sa mga gamit no kinahanglan baklon ang iban ang province gani nag-order pa sa mga gamit pasagwa no sa luwas ng pungsod. So mo na siya subong may idea ka kung pilang budget sa mga muamo na magpatindog ka COVID center? Ang LGU sa Bacolod nag-provide sang 20 million pesos nga cash subsidy do amo na siya ang bulig abi or ayuda. The counterpart la sa province sa Corazon Locsin? Amo na siya ang bulig actionary ang Corazon Locsin mayara man siguro sang funds sa ginpain pero ang Bacolod City 20 million ang gin-allocate para sa sining proyekto actionary. Tika bay pa nga hindi malambutan pitsa 15 may ngagaw yan Ang Balibay Seed in the coming weeks mga sinimana pa siguro ang hulaton para at least mangin operational na no ang COVID-19 lab di sa may regional hospital. Nami before end of June 15 o kon by antes matapos ang bulan sang June kabay pa may aran at Adele? Hopefully actionary mahingagaw no especially nga subong MGCQ na kita mag-observe natin nga damo lagi diyan no sang mga persona no balik trabaho ang nagaginuha nagakadto sa downtown area so kabay pa nga mapadasig no para at least makampante man ang mga pumuluyo sa syudad sa Bacolod nga within sa aton nga teritoryo mara kita sang COVID-19 laboratory. No, hindi ka makulbaan lang kung go ka pag test mo din mo magwa na dito kay balanta na pero kung magulat ka pa ba sinimana kung sa to ikaw mismo do ginakulbaan ka man di ba dahil? Nagapaning ka wala actionary ka nagakulat no dumbina especially subo nga malagabot ang rainy season no tigululan. Yes. Wala actionary wala kabay pang doble lang sa gihapon nga paghalong anuman ang panyempo kagta man social distancing kag pagsok-sok gid sang face mask sa tanan nga tinion. Okay. Mga update may tagikan sa Bacolod City Government Center ang action nyo. Action Dale Salazar, una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports, Afternoon Edition. Salamat Dale sa mo sa nga report. It's good to note nga nagatingwa man ang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital diri sa Bacolod nga makapatigayon man makapatindog man sa kagalingon nga COVID-19 testing center. Kasi nauna niyang probinsya ang
Teresita Lopez Salandoni Provincial Hospital. Within this week na ma-operate na sila ya. At least kalpanti ka blang hindi ka na ito magtabok pa sa Panay, sa Iloilo, para nga magdulong to sa imong swab test. Kag magulat ka sa resulta nga kung kaysa nagalabot pa sinimana. Di kung mayari na tadiri as na-mention kaina ni Governor Bong Lacson na kung mag-operate na ini, maka-accommodate ini sa mga 300 na mga utod naton sa ginatawag nga COVID-19 test. Kag mabalaan mo dayon niya insigida ang resulta. Within 24 hours or the next day, mapalaan na dayon ang resulta. At least medyo ikaw mismo daw kalpante ka mas kuglingon bala. Kung isa mangatsi ka lang, pag-ubo ka lang na duga katol ang tilaok mo. Bata mo ko isa kung nabuton sang hilanat o ginatagaliog gaman. Kasulod din sa paminsaro din naton kati ay naman ba si COVID na ni? Naman na kadto ka sa provincial hospital diri sa ato sa Bacolod, kumiara na gid man sila ka mag-operate na, say man to sa Teresita Hospital sa Silay. At least mabalaan mo na the next within 24 hours of the next day, mabalaan mo resulta nga ti amo na why kaya dapat ka balakan ka ina ang pag-ubo ka pagkatol sa tilaok mo. Ang paghilanat mo dala na yasan chimpo. Di ba totoo, Nelmar? Si Action Dyan, kaya nag-ubo-ubo ko sa tupay ko kayo. Ano ko na kasi dyan, mas may COVID. At sa tuod man, kaya kalalapa man ang isang paminsaron ta mo. Isa nito sa makasinto ba, Sil El Ren, di ba? Kung mga tsid ang tupad mo, kusa, mag-ubod ang tupad mo. Kusa tayo mga balikid, kag tuloko mo sa sakit. Mag-ubo mo sa katigab lang ito ginabarukoy ka. Nan. Dahil mo na subong ka chimpo, tingululan na. Oh, hindi mo ginmalikawanan, tarang kaso na matuhaw gina. Okay lang nga tulot tarang kaso. Ang kurulbaan pa ining tingululan sa bulan sa Hunyo, starting June, kaya nga tubangon ta naman, dinggi fever. Oh. Tapos problema sa COVID-19, ang tingululan, mangin problema naman ni Saton. Way labot sang baha, dinggi fever naman, o kon leptospirosis. Halin sa ilaga, dinggi, halin sa lamok. Subong pa lang adaan, paglimpyo na kamo sa ugsaran nyo. 4 o'clock habit para likaw dinggi. Oh, mga gumaguma nyo da, sa salakyan nga maginagamit. Mga lata nyo da, mga surudlan nyo da nga nagitinara sa tubi. Adi mata-mata nyo na pang ula, kainit pa. Oh. Ang lamok na subong sileray, gabakya na mo. Subong pa lang, ang lamok yung purti sa kadamo-damo lamok. Ano itisyahan nyo? Ang inyo blang mga lago bla, ibutang sa labador, i-dash ilisaygan bla. Pagkaga, palapitan mong lago mo, hara man mo lamok nga. Gabakya mo. Nan. Kaya muna, makinanglan, kita, mangin, agresibo man sa kampanya kontra dengue fever kag leptospirosis. Ayos! Kabay pa nga may ngagaw sa nga Corazon-Luxin ang ato man din nga COVID center testing para nga hindi man ta mangayaw to sa Teresita kag sa Iloilo o sa mga private hospital kasi may bayad mahal man. Action Radio Philippine Standard Time na 5:50. Before mag-commercial break kita, Aris Action Jan Diaz, live report sa Morsya. Ba't ko nagsugod ng meeting ni Mayor Rojas sa Morsya? Anong kontenido sa meeting niya? Parte sa ano ni? Aris Action Jan Diaz sa report. Jan, may hapon, please come in. Excellent, kasi Mayor, can I ask, ano ang movement ng investigation so far? Kaya ano ni ang possible implications sa sininga case, sa pagka-solve case? Well, ang suspect ari na nakuha namon ari na siya din subong no sa costume namon. We will be filing a case. Okay. Sa bata ni. We will be filing a case sa bata ni no para mapasakaatan ni Dan because we are positive na siya again because of the DNA examination lab results. Mayor, ano ang naging alert ato? Ito Well,
Ito ka while sige padala pa ni namon ang DNA swab niya sa Manila, sa Krami. Dito pa nang ginadala. Normally, they told us 3 months after bago ang swab, but naabtan isang COVID eh. So that's why na medyo na dugay-dugayan eh. But I am happy to announce it nga finally nagwagit ang results of swab, DNA swabbing sa ining nga kaso, no? In this case, I believe it is resolved now, no? Nakita ta na kung sino nag-imo sini. Mayor, suspect yung isa or suspect yung isa? Siya nag-treat positively ang nag-imo. I mean, isa lang isa? Or So far, siya lang ni isa. Okay, we have tested, no? 5 people, no? Na suspect. Isa lang ni siya ang nag-match sa aton na DNA swabbing na result sa crime lab sa Camp Crami. okay, so meaning the rest Mayor, we cannot consider there person still of interest or three na natatutok sa kay Mayor? Well, we have to further investigate this person. Okay. No? Kasi pasakaan ta ni siya, we have to further investigate this person kasi may ukol pa ni siya, no? So for now, on the process pang investigation tani. Kaya gi-present ko lang niya kay because I have received a copy of the swabbing result coming from Camp Crami. Okay. Then ako, yakang sa family ng victim or do you have any? Well, during the wait ng bata, ito nagkatuwi ko to. I met the family, I met the mother, I met everyone, no? Kaya ikanuluoy gitsan na sitwasyon to, natabo to. I remember that was 4 o'clock in the afternoon, 5 o'clock, natabo to. That happened so fast, no? Kag after 2 or 3 hours, nakita man ang bati dahil sa kampo lang. So it happened so fast and it was so sad, no? Nagkanto kami to kay Vice Mayor ko si Jan, Aristopad ko, kag ang mga SB, nagbisita kami to. So the family was so disappointed kaya sang nahitabo. They were looking for justice for this case. Yeah, it has been answered. To make it clear, Mayor, subong detained siya, no? Yeah, detained what siya. Case, because positive na detained? Na-detain siya because nadakpan sa end of time na-implicate siya drug case, no? Drug case. Plus, nagwa pag isang result. Subong. Okay. Pwede natin ako si Major, Police Major Robert Yocas. Police Major Yocas, pwede natin masaysay paano natin, no, para on the part of the police, paano natin go through ang process and of course no, ang investigation, ano ang mga background sining suspect na natin subong? Well, this case has very medyo masalimuot ang pag-iimbestiga natin dito dahil at the first place during the investigation, syempre kukuha tayo ng ng evidence sa victim at yung sa crime scene sa environment. So far, wala tayong nakuha doon. Otherwise, nagkandak pa kami ng more further investigation. Actually, nag-continue sa investigation on the following morning, no? At doon nga, na-establish namin na yung si AG at saka yung kanyang software had something to do with that. Dahil may mga circumstantial evidence na nakuha, mga testimony coming from other resource person. So, they've been subjected to be person of interest. Okay. So, they were investigated and they subjected to DNA examination and until other person of interest were being also put in place at they voluntarily submitted also for DNA to prove to clear their respective participation. So, yung 5 yan, after the conduct ng DNA examination, talagang isa lang ang nag-result, no? Including ang father niya na involved din sa pag-subject sa DNA examination. So, it has been, itong pangyayari na ito, talagang napakahirap din na ma-resolve natin based doon sa DNA examination. Kasi wala talaga makapag-point ng kasi puro tayo circumstantial lang. At ang suspect natin is a neighbor of the victim. Itong bayo na nakita na bayo.
It was also given ng material consideration, yung mga nakuha na yan. However, we will stick to the circumstantial evidence on hand para ma-implicate natin. Kasi ang link ng suspect basing on the result of the DNA examination will be the one para ma-link natin sa other person of interest na involved dito sa crime na ito. Okay. Meaning, they subject themselves to the engaged. Yes, of course. They kind of waiver, no? Yes. Pero, sir, inisyal nakakapostody na nakadaan. Yes, oo. Nakapostody na nakadaan before nag-wang result ng DNA or wala siya sa police custody, sir? Wala. He was been arrested for the crime of violation of Republic Act 9165, other known as Dangerous Drug Act of 2002, because of the report said na he was involved in the drugs. Okay. Saan mo man ito? No. Past week. Okay, nagtila. Ang result dumating sa amin yan Sunday. Sir, after how many months before nag-abot ang result? Sunday? Yung Sunday lang. Ay, kung Sunday, ito ko nag-start ng testing ng DNA. Ano pa? October, last year pa, 2019. Oo. Through our PNP Crime Laboratory in Nopo, after kuha yung swabbing nila, sample, it will be turned over to Kamprami. Kasi sila yung may capacity to undergo DNA examination. Sir, correct me if I'm wrong. Kailangan nga gawa at ang pagka-next day, naging person of interest. Yes, of course. Okay. Yung father and son na yan. Sila yung dalawa. Yung first day, nag-deny the application. So, kasi nga, nagkaroon nga pa ng nagkaroon ng violent reaction ng mga people of the Barangay San Miguel upon listening ang kanilang Kasi may nagpupunta doon, kaya lang, circumstantial lang. So, they brought to the police station at sinabi namin sa kanila, ano ba ang participation natin na sila. So, sabi na wala silang participation. Sige, kung wala, mag-submit kayo sa DNA examination, which they agree. Nag-ano pa nga na yan natid pa nga namin sa Sagay for protection of their family. Kasi nga, nagsugod na yung mga tao doon. So, to avoid harm sa kanila, ang pulis na nagdala sa Sagay ba o Cadiz, na magdyan muna kayo after a month or 2 months, saka lang sila nagbalik. After the settle down na. Okay, sir. For Mayor, wala sa question. Mayor, ano ang program mo nga patigayon para mag-protection ng mga kabataan dito mo siya? Well, as far as the program is concerned, Axonetic, John, Axonetic. ay na-report mo na mo yung suspect na nagpatay ni Moros Bata na sa puwang nga patay sa kampo? Exactly, actually. So, i-remind nato na ito sa nga mga aksyon. Ining suspetsado nga ginapresent karon diri sa press conference ni Mulcia Mayor Jerry Rojas. Siya ning suspetsado nga ginatudo responsable sa likod sa patay actually. Sa napong katoy nga batang babaeng nasapuan sa tunga sang kampo dala sa area sa Barangay San Miguel sa Banao mismo sa Murcia. Kung ibaluan nga pagsunod nga adlaw nagkatuto sa mismo sa Murcia kag ganda kopini sa mga pulis ining magtamay. Galit nag-deny sila sang kaso based nga hindi responsible sa krimen, and then naluwas na kayong pagwa sila sa custody sang police. Galing kay after few days or naman nagbalik kaging pa idalom sila sa DNA test action direkta. Ang resulta nagabot Domingo nga adlaw kaginabaluan nga immediately nagpositibo sa DNA test action direkta sa lawas sining napatay gid mismo. Rason is siya ni karon ang ano ang ginkuha sa lawas sa napatay nga DNA action dyan? Pag ina-check na ito directly ongoing sa direction ng press conference. I-check abi si Juan Captain Diocos kung anong ebidensya nga nakuha nila sa bata o sa suspect nga gindin nila nga nagpositive. Yes. Amo na i-check na ito direct, no? Why na di mag-consummate ang rape dyan? Yes, it's rape with homicide. Oh, okay. Ang case is rape base with ang kwan homicide. ang semen sample base amo nang busilingon ni Diocos. Initial naman ni Pisa kay nadra gid man actually no. Okay. Nga part. Base may ginkuha nga semen sample sa biktima kang semen sample sa suspect gin kwan guro gin match.
kinmatch. Amo na siya natabo para makakada sa DNA. Yes. Nabat entity na nga hindi lang ni sa isa ang undergo test, 5 ni selection ni Rek. Gali ka negative ang 4. Okay. Pagpati ni Major Diocos, hindi na mahimo sa isa lang katao ang krimen nga pagpatay, no? To ginatinguan nita nga mapahambal adin ug mapabulgar na lang di kon tani ining suspetsado para nga magayon na ginit ang sino ang iban nga mga responsable sa likod ng krimen action na Rek. Wag sa pati si Diocos hindi lang isa. Hindi lang siya. Kung tutang linya ni Jan, kung mo ang bata lang ni ang amaya, way makuhaan kuan Jan, ebidensya. Okay, balik ka si Action Jan Diaz. Press conference ni Mayor Jan. Ito sa narek na. Anyway, ito muna. Napagpapit rin Police Major Robert D. Hocos, hindi lamang isa, may mga aksidente, 2 or sobra pa dira. Kaya kung na ito 5, ang ginto-undergo nila sa dalom sa DNA test. Amo na ko na nag-check pa rin sa magkapulisan. Pero sunod na kayo nabatin natin si Mayor Jerry Rojas, hindi ginatawag ng hostisya para sa pamilya Axorek sa kamatayin sa ilan naman rin himata mismo. Kung mawali bilang pinangkaisa sa mga brutal nga kaso, Axorek na doon tadri sa may Murcia, nga cover una, nga nabatian rin sa DYEZ Axor Radio Bacolod, tinalikdang ibulan sang konstantong bulan sang Oktubre, tuwag 2019 action erect. Ang full details sa press conference o batian diri sa Gapon sa Pilato Municipal Public Affairs Program sa Axor Radio Bacolod. Live report di kan diri sa Mayor's Office sa Murcia, ang tagdibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat dyan sa report live dira sa may Banwa sa Murcia. Press conference ni Mayor Rojas with Police Major Robert D. Hocos. More details, more information will follow karon sa programa sa Firing Line with Action Brian Morden. Nadumduman nyo itong kaso sa Murcia. Ining 10 anyos itong bata, bla? Nasa puwan, bla, patay itong akampo to na ginimuslan. Siya ni ang isa sa mga suspek kay kapatid pulis hindi na siya nagimos ang krimen mo. Ang naghatag kabakuan sa kaso nila, di mo pala karon i-verify kay check ni double check na action diyan. Posible may simen nga nakuha sa kinatao sang babae nga napatay to nga bata bali. Kag sa simen man sa suspek, base gin kumparar bla kag nagmatch. So isa na sa mga ebidensya sa DNA test na ginibo dito sa Kamkrami nga nagkuha resulta sa tong Domingo ngadlaw. Ayun nga mga greatest tingbong na nakaroon sa Action Night Patrol Program. Wala kita panahon sa ato sa Papalagat Action Report afternoon edition. Magatakop ini temporaryo balik ini buwas sa regular ninyong anchorman. Opo dire kay Action John Diaz, Action Papang Nixon Tahong, Action Edin Aboso kag Action Dale Salazar. Sa ngalan ni Loverboy Action Marlon Hinabaya. Talos lang ko din temporaryo pero kita karon alas 9:30. Tubtob alas 11, Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbano nagkasalamat gid sa inyo sinima pamati. Standby na sa Action Balita Evening Edition magasunod sa dili gid lamang madugay o kay Action Day kag Action ang Depensor. Una sa Bacolod, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Action! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, aksyon!